Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nga paguna nga mga pagulong didalan sa mga balita lokal, grade 10 student nga ginbuno sang makapito ka beses ginbawian na sang kabuhi, samtang suspect ginako naman ang krimen. IPM-CDC liwat magapangalagad sa syudad sang Bacolod. Sa balita nasyonal, pagpangayo pasaylo sang ABS-CBN ginbato na ni Presidente Duterte. Mga lokal nga opisyal sang gobyerno ginsapol ni Presidente Duterte. Maayong aga Bacolod, may aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Huwebes, Pebrero 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:05 sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka grade 10 student matapos ang ginbuno sang makapito ka beses sa tubang siya eskulahan sa VMA Global College sa Purok San Sebastian, Barangay Sumag, siyudad sang Bacolod kahapon.
Sunod kay Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sa Police Station 9, malas 4 sang hapon kahapon sang inbawian sang kabuhi ang biktima sa Bacolod South General Hospital. Duwa man ni Pastrana, base sa ilang inisyal ng impormasyon, naglambot sa atay kag baga ang igo sang 12 pulgada nga kutsilyo nga gingamit sa pagbuno sang suspetsado ang kilala kay Rayjan Carmelotes, 27 anyos. Sa karon paraan pa ang investigasyon sa kapulisan sa matuod nga motibo sa krimen matapos nga nagalain-lain ang panugiro ni Carmelotes nga preso na karon sa custodial facility sa Police Station 9. Una ginpalayag sang suspetsado nga may atraso sa iya utod ang biktima rason nga iya ini nga ginbuno. Kaso naman nga murder ang natala na ipasaka karon nga adlaw sa kapulisan batok kay Carmelotes. Ginako ni Rayjan Carmelotes, 27 anyos, nga iya ginbuno ang grade 10 student sa eskwelahan sini sa VMA Global College sa Purok San Sebastian, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Carmelotes, nagpangayo inisang pasaylo sa pamilya sang napatay nga 16 anyos. Samtang ginako sang sospetsado nga nagagamit ini sa illegal nga droga, antes pa naghimo ang pagbuno sa estudyante. Sa piyak nga bahin, ginpahayag ni Bacolod PNP spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico nga pila sa ilatikang himuon amo nga i-adjust ang paglibot sa mga beat patrollers para matutukan ang mga eskwelahan subong man buksan ini nga tupiko sa napulo kay hepe sa syudad sang Bacolod agod mapabutangan sang police desk ang kada bulutuan kag para hindi na masulit pa ang natabo. Biling niya. Pasensya sa nabunda ako. Ako lapit ko pagsigat na naman yung mundo ko sa kunji mag-aapa. Ang kabahin sang ang pagabahin sang pahayag sang suspect nga si Rayjan Carmelotes. Ginbawian sang kabuhi ang duha ka mag-abyan matapos magbungguanay ang motorsiklo kag truck sa barangay Paglaom, Banwa sa Minalbagan, mga alas 6:45 kahapon sang aga. Ang mga nagkalamatay ginkilala nga sanday Eddie Hornanero, 38 anyos, kag Pasio Jimenez, 36 anyos, tanan nagapuyo sa sitio Kabanbanan, barangay Libakaw. Samtang ginkilala naman ang driver sa truck kay Joy Valente, legal sa Pangidaron, nga nagapuyo sa barangay Mambagaton sa Muman nga Banwa. Sa investigasyon ni Police Major Fernando Somblingo Jr., ang hepe sa Minalbagan PNP, posible nga marasig ang padalagan sa motorsiklo kapag abot sa kurbada nga bahin sandalan. Nag-agaw ini sa piyak nga linya kag nabunggo sa nasugata nga truck. Nakaangkon sa patal nga kapilasan ang mga biktima rason sa ila kamatayon. Sanday Hornanero kag Jimenez halin nga nagpamiesta sa sitio Kaingin, barangay Enclaro sa Banwa sa Minalbagan. Yara naman karon sa custodial facility sa Minalbagan PNP ang driver nga si Valente. Patay ang 33 anyos nga lalaki nga biktima sang hit and run sa National Road, Sitio Bagroy, Barangay Delicioso, Banwa sang Ilog, Martes sang aga. Ang biktima ang ginkilala kay Joaquin Heneve, kag nagapuyo sa among nga barangay. Sa investigasyon sang Ilog PNP, naabtan nila ang biktima, ngayara pa sa dalan, kag may marka sang goma sang salakyan sa dughan. Giningagaw pa nga madala sa Lorenzo Di Zayco District Hospital sa syudad sang Kabankilan ang biktima apang inyang gindeklarar nga patay sang attending physician. Padayon pa ginapakita sa otoridad ang responsable sa amo nga aksidente. Nagdagat naman sa ospital ang mag-amay matapos nadalasa sang truck sa Banwa sang Manapla, mga alas 7 naman kahapon sang aga. Ang mga biktima ginkilala nga sanday Glenn Beronio, 34 anyos, kag anak niya nga si Chanel, 7 katuig ang edad, tanan nagapuyo sa Hacienda Garston, Barangay Punta Mesa, Manapla. Samtang ang driver sa truck ginkilala naman kay Romeo Marcial, 66 anyos, kag pumuluyo naman sa siyudad sang Cadiz. Sunod kay Police Captain Julio Cesar Collado, ang hepe sang Manapla PNP, ang mag-amay sakay sa motorsiklo nga nagpundo sa kilid dalan nagudguntan nga magliko apang may isa ka truck nga nag-overtake sa isa pa ka truck kag dito nagdiretso gid sa ila nga ginahamtangan. Nakaangkon sa kabilasan ang mga biktima kag padayon pa gina-monitor ang kahimtangan sang amay bangod nagsuka pa ini sang dugo. Preso karon sa custodial facilities ang Manapla PNP ang driver sang truck samtang ginulat pa ang desisyon sang pamilya sang iya nabungguan. Sa duga nga balita lokal, liwat nga magapangalaga ng IPM Construction and Development Corporation o IPM CDC para sa paghakot sang basura kag pag-operate kag pagmintenar
sang sanitary landfill sang syudad sang Bacolod sa sulod sa 10 ka bulan, umpisa Marso 1 tubtob Disyembre 31 karon nga tuig. Ini matapos nga unanimous nga gin-ratify sang sangguniang panlunsod ang duha ka separado nga kontrata sa tunga sang IPMCDC kag gobyerno sang syudad sang Bacolod. Suno kay City Councilors Dindo Ramos, Chair sang Committee on Law sa SP, maayo nga nahingagaw nga na-ratify sang konseho ang duha ka kontrata para hindi matrasar ang pagkolekta sang basura sumugod Marso 1. Ang Bacolod magabayad sa kontraktor sang 164.9 milyones pesos para sa paghakot sang basura samtang 79.6 milyones pesos naman para sa pag-operate sang landfill. Sa mga duwa paginaton nga mga balita lokal, pasado sa Body Mass Index kung BMI ang 15 ka mga pulis nga na destino sa Bacolod City Police Headquarters. 90% ang rating ang ginhatag ni Police Lieutenant Colonel Lavis Camdas ang Regional Learning and Doctrine Development Division sa 15 ka mga pulis nga nakapasar sa BMI. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, 2 ka kilo ang nabuhin sa timbang sang 15 ka mga pulis nga napaidalom sa BMI. Duga pa ni Liada, magabalik sa masunod nga bulan ang validation team sa pagmonitor sang 15 ka mga pulis nga nakapasar sa BMI. Ginlibot sang validation team ang napulo ka mga police station para may baluan ang body mass index sang kapulisan. Ang pag-checkar sang body mass index ang kabahin pa sang internal cleansing nga ginahimo sang Philippine National Police. Ginabulobanta 10,000 pesos nga balor sang pagkabutang ang natupok sang kalayo sa sunog kahapon sang aga sa Purok Araw Relocation Site Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod. Sa inisyal nga pagpumusisa ni Fire Officer 2 Ivan Labansawan ang mga puloy-an ang himo sa light materials kag ginapanagiyahan ni Norberto Amilin sa diin electrical in nature ang gintunaan sang kalayo. Dugang pa ni Labansawan wala ang tag-iya sang balay sa natabo ang sunog kag wala man sa napilasan sa amo nga insidente. Dakop ang anom ka mga persona lakip ng isa ka minor de edad nga akto nga nagahampang sa illegal nga panahon nga bugoy. Nagkalanak pa na Musanday Ginson Villasin, 28 anyos, Juni Murillo, 31 anyos, isa ka 17 anyos, tanan nagapuyo sa Barangay 9, Syudad sang Victorias. Nakuha sa ila ang 76 pesos ng kwarta, kag anom kabatad nga gingamit sa pagbugoy. Nanakpan man sanday Dexter Valdesmo, 30 anyos, Susi Mugagudo, 24 anyos, kag Mary Ann Descalzota, 39 anyos, tanan pumulyo sa Barangay Zone 16 sa Syudad sang Talisay. Nakuha naman sa ila ang 290 pesos nga kwarta nga ila sining ginapatad kag ang ila gingamit nga batad. Ini ang kabahin sa mabasko nga kampanya sang PNP batok sa illegal nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:14. Sa ato naman mag-aksyon nga nagaproblema sa mabukol nga nagatubo sa inyong lawas, sist man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, dag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnay sa tubalan sang gate sa Paglawan Sports Complex. Tabuk sina yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kagang Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ninyo ma-order online, mapadeliver sa inyo balay, pagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Pagpangayo sang pasaylo sang ABS-CBN, ginbaton sang presidente. Samtang mga lokal nga opisyal sang gobyerno, ginsapol ni Presidente Duterte. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Live
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon ang Santon Plus Coffee Mix aton nga ginarekomendar sa inyo. Kape ini nga makabulig pa sa aton ikang lawas. Kay ini nga kape, himo ini sa Santon, soya kag malunggay kay iman pa nga medicinal herb. Nagabulig ni siya panubo sa aton nga bad cholesterol, ginatinluan pa nga aton kolon o kontinae, likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, diri kita sa kape, nga ma-enjoy mo na ang aroma sang manamit nga kape, makabulig pa sa imo ika ang lawas. Ang Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Kag pwede nimo order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasais 21, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginbaton ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpangayo sang pasaylo sang ABS-CBN angot sa wala na air niya nga campaign advertisement sa 2016 presidential elections. Sa Senate hearing sa Lunes, nagpangayo sang pasaylo si ABS-CBN Corporation President Carlo Katigbak kagin pahayag nga hindi intensyon sang kompanya ang natabo nga hindi pag-air sang campaign advertisement sang presidente. Sa Namaluan, makapila ka beses ginpahayag ni Presidente Duterte nga iya balabagan ang renewal sang prangkisa sang ABS-CBN apang kahapon nga adlaw ginpahayag sang Chief Executive nga hindi siya magpasilabot sa proseso kag ginatugyan sa Kongreso ang issue sang franchise renewal. How about the apology, sir? Are you accepting the apology? Yes, I hope that
I accept the apology. Ang kabahinsang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagpangabayang kamara sa National Telecommunications Commission nga hatagan sang Provisional Authority ang ABS-CBN. Sa duha ka pahina nga sulat sang House Committee on Legislative Franchises, ginmando nga hatagan sang provisional franchise ang Lopez-led broadcast epektibo Mayo 4, 2020. Iniagod makapadayon sa operasyon ng ABS-CBN samtang wala pa nakadesisyon ng Kongreso sa franchise renewal. Ginsaad sa sulat ng House Speaker Alan Peter Cayetano kag Representative Franz Alvarez nga ginmanduan sang komitiba ang tanan nga partido nga mag-sumiter sang position paper paborman o kung hindi para ma-renew ang prangkisa sang network. Mayar asang 60 kadlaw ang tanan nga partido sa pag-sumiter sini sa komitiba halin Pebrero 24, 2020. Ginpahayag man sa sulat nga ang Kamara ang may exclusive original jurisdiction agud maghatag sa otoridad sa franchise application. Nag-file sa concurrent resolution si Senate Minority Leader Franklin Drilon nga ang tuyo amo nga mapalawig ang operasyon sang ABS-CBN Corporation kasunod nga pending pa ang mga hagnaangot sa franchise renewal sini. Ginpahayag sa senador nga mayara na lang sang 8 ka sesyon antes magreses ang Kongreso nga mag-umpisa sa Marso 13 ka magabalik sa Mayo 4 ang adlaw nga mag-expire ang prangkisa sang TV network. Sunod kay Dulon, kinahanglan sang duha ka panalgan sang Kongreso sang dugang nga panahon para i-review kag i-determinar kung bala aprobahan o kung hindi ang renewal sang prangkisa sang ABS-CBN. Duha pa ni Dulon, ginasaad sa konstitusyon nga ang Kongreso amo may diretso angot sa ginaprobahan nga prangkisa kag kung mayara sang pila ka mga implikasyon, may diretso man ini nga ihatag ang kinamatarong sang franchisee applicant samtang pending pa ang final determination sa renewal sang prangkisa. Nag-file si Senator Ramon Bong Revilla Jr. sang hagna nga nagapalawig sang prangkisa sang ABS-CBN tubtob Desyembre 31, 2020 agud mahatagan ng Kongreso sang malawig nga oras para matapos ang ilang deliberasyon kung bala dapat ma-extend ang lisensya sang kompanya. Ginpahayag ni Revilla sa ginfile nga Senate Bill number 1374 nga nagakaigo nang napulo ka bulan para resolbahon sa Kongreso ang isyu kasunod nga 11,000 ka mga empleyado ang posible madulaan sang trabaho. Nag-apilar naman si Senator Manny Pacquiao kay Presidente Rodrigo Duterte nga panumdumon sini ang mga empleyado sang network kung magsira ang kompanya. Una na nga nag-file si Senate Minority Leader Franklin Drilon sang resolusyon nga palawigon ang prangkisa sa ABS-CBN tubtob Desyembre 2022. Magapadayon ang Korte Suprema sa ila deliberasyon angot sa coup warrant of petition batok sa ABS-CBN Corporation sa Marso 10. Sunod kay Court Spokesman Brian Keith Osaka, tuyo sini nga matagan sang panahon ang mga hukom para usisaon ang pleadings nga ginsumeter sang partido kung kalakip na ang komento nga ginsumeter man sang respondents. Base sa report, ang kaso ang gintalakay kahapon nga adlaw sa en-bank session. Nagsumeter ang ABS-CBN sang komento sini sa petisyon ni Solicitor General Jose Calida nga nagapanawagan sang pagbasura sa prangkisa sang TV network angot sa ginalegar highly abusive practices. Sa iba niya, balita nasyonal, ginsapol ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga lokal nga opisyal sa gobyerno agud talakayon kaghatagan solusyon ang problema sa African Swine Fever o kun ASF. Kalakip sa pagsapol sa Malacanang sa Agriculture, Secretary William Dar kag Interior Secretary Eduardo Anyo. Una diri nagpagwa na sa Administrative Order number 22 si Presidente Rodrigo Duterte nga nagamando sa tanan nga ahensya kag lokal nga gobyerno nga ipatuman ang istrikto nga o kunsang istrikto ang National Zoning and Movement Plan para makontrol ang paglapta sang ASF sa mga baboy. Ginkumpirma sa Department of Agriculture nga naglapta na ang ASF sa Mindanao region sa diin, linibo na ka mga baboy ang ginpatay sa syudad sang Davao. Sala ang listahan nga ginpasa ni Senator Leila de Lima sa gobyerno sang Amerika nga nagalakip sa mga ngalan sa mga opisyal sang gobyerno nga hindi pwede makasulod sila pungsod tungod sa Magnitsky Global Act. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, sala ang listahan kung wala ang ngalan sang senadora. Sa idalom sang Magnitsky Global Act, hindi pwede makakadto sa Amerika ang mga opisyal sang gobyerno sang Pilipinas nga ginatudlo sa likod sa pagpapreso kay de Lima pareho kay Presidente Rodrigo Duterte. Duman pa ni Panalo, mahimo nalimtan sang senadora nga siya mismo ang isa ka human rights violator kay rason nga siya ang ginpasakaan sang kaso.
Ginkumpirma na sa komisyon ng appointment o CA ang ad interim appointment ni Budget Secretary Wendy Avisado. Sa hearings ang CA Committee on Budget and Management, ginpahayag ni Avisado nga masobra 80 bilyones pesos sa congressional realignment sa 2020 national budget ang wala ginbaton sa Department of Budget and Management o DBM bilang pagsunod sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte nga usisaon sang maayo ang mga items. Suno pa sa tiglikom ang tanan nga proyekto sang gobyerno ang malakip sa National Expenditure Program ang dapat may rekomendasyon sa Regional Development Council. Ginpromesa man ni Avisado nga i-review ang procurement process sang gobyerno agud masiguro nga wala sa issue sa ginpagwa nga pondo kag makigsapol sa naglain-lain nga ahensya agud istoryahan ang mga bakante nga posisyon sa gobyerno kag ang pagtinguha man nga i-regularize ang mga contractual workers sa public service. Si Avisado ang gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte sa DBM sa Agosto 2019. Gindesignar ni Presidente Rodrigo Duterte si Eric Distor bilang officer in charge ng National Bureau of Investigation. Sano kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, si Distor nga Assistant Director for Intelligence Service ay nagbulos kay Director Dante Giaran matapos ini nga nagretiro. Si Distor ang pangalagad na bilang OIC sang NBI umpisa sa nagligad nga Domingo, Pebrero 23, base man sa memorandum ng pirmahan ni Executive Secretary Salvador Mijaldea. Si Distor ay hindi pwede nga ma-appoint bilang direktor sa ahensya bago sa idalom sang NBI Modernization Law, ang direktor ang dapat nangin abogado sa sulod na sang 15 katuig. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag sang Philippine National Police kon PNP nga ila sa karon diskubrihon kon sino sa ilang hanay ang nagahatag sang sala nga impormasyon batok sa mga pulis nga ginaangot sa illegal nga droga. Ginpahayag ni PNP spokesman Brigadier General Bernard Banac nga hindi madula ang posibilidad nga maghimo kaupod Manila nagadagdag sa mga pulis nga ginaangot sa illegal nga droga tungod sang personal nga motibo, kaakig, kalain sang buot kag iban pa. Suno kay Banac kon mapamatunaan nga may malisya kag mas may tuyo nga malain ang paghatag sang sala nga impormasyon, mahimo nga manabat sila sa internal disciplinary mechanism. Dugang panibanak ang ginhalinan sa impormasyon ang gina-validate sang maayos ang adjudication board. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon na the Philippine Standard Time, las 6:29, ang Mighty C naman ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system, ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami maningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagay-kurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipamatihan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka pong sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Sa Bacolod